Mga kapuso, magluwas sa karne sang baboy, presyo sang pila ka mga panakot, nagmahal man. Kaangay na lang sang Bombay nga nagsaka ang presyo suno sa pila ka mga manugbaligya sa syudad sang Iloilo. Gani mga pusong baka na isang sibuyas Bombay, naghina man bangod sang presyo sini. Nakatutok Kim Salinas. Isang sibuyas sa hindi madula nga panakot sa mga Pinoy. Gani isubong nga holiday season sa riin ginalauman nga madamo nga igaluto sang kadaman, hindi malayo nga madamo man ang nagakinahanglan sini. Apang sa Haro Public Market, talalupang doon nga mahina ang baklanay sang red onions bangod man sa pagtaas ang presyo. Hindi lang mga manugbaka lang apektado kundi pati man mga manugbaligya. Kung lang subong baklanay, pigado ang tao subong. Hindi na gilang baklanay subong. Gamay kay nagtaas abi mo, nagmahal siya. Ano pa, pigado ang tao, nagainot man. Pigado gid ang baligyanay. Yara sa 200 tubtub 220 pesos ang kilo sang pula nga Bombay sa merkado. Sunod sa mga manugbaligya, nagmahal man ang kuha nila sang supply. Unsang ligad mabakal sa mga supplier ang pulo ka kilo nga red onion sa 1,500 pesos. Subong, yara na ini sa 1,700 pesos. Gani, nagpasaka man sila sang presyo agod makaginansya. Kung natural siyempre kay naga 1.7 na sa at naga 200 kami kundi may 20 o 25 na. Posible sunod sa mga manugbaligya nga magsaka pa ang presyo sang red onion sa masunod nga semana. Kakulang sa supply ang ginatudlo orason sa pagtaas ng presyo. Samtang yara naman sa 200 pesos ang kada kilo sang ahos, 80 pesos naman ang kilo sang kamatis. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.